Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Samtang ropa sandi ayang halos kalabanan kag ang iba nakatimo-timo na gid man. Ang iban siniga preparar pa palanya gahon. Sige, gina-acknowledge na lang aton sininga mga ka-aksyon via Facebook Live sa Aksyon no Radyo Bacolod. Sa aton sininga Facebook Live, mga ka-aksyon, paki-like lang, kag ipadala lang mga mensahe nyo kay dugay-dugay hatagan tanay talupangod mga ka-aksyon. Sa aton sininga Facebook Live sa Aksyon Radyo Bacolod. Kag ang aton sininga mga ka-aksyon via website sa www.aksyoradyobacolod.com.ph. Ina-acknowledge na kamo kag sa aton sininga mga YouTubers. Sa mga naka-YouTube na dira mga ka-aksyon, i-type lang ang Aksyon no Radyo Bacolod kay makitaan, mabatian ang aton sininga broadcast via